sa distrito sang Lapas. Dabok ginatudlo gintunaan sang sunog sa isa ka bodega. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Halos wala na sang bilin sa ini nga bodega sa isa ka subdivision sa Lapas nga ginapanagiyahan ni Lucia Valientes. Madasig nga ginlamon sang kalayo ang bodega nga ginabutangan sang pamilya sa mga daan nga gamit pasado las 10 kainas sang aga. Base sa inisyal nga investigasyon sang Bureau of Fire Protection, napabayan nga dabok ang gintunaan sang sunog. Combustible man ang palibot, siyempre nagkamang gurong kalayo. Sa huyop-huyop sa ngayon, hasta nga nalabot nilang bodega. Ginabuluban ta 20,000 pesos ang balor sang halit nga gintugas ang sunog. Uway sa kabalong may sunog dire. Tatlo na kalupok ang nakagawa sa. Amo to ang pertahanin nila, kinsipa na lang namon. Para nga makasulod nga makapanawag ko dira siya. Ininang ikaduha nga fire call nga nabaton sang BFP Iloilo sa sulod lang sang isa ka adlaw. Upod kay Hans Tisierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas. Pasado alas 10 kainas ang aga sang magresponde ang Bureau of Fire Protection sa bakante nga lote sa barangay Pali Benedicto Mandurriao sa syudad sang Iloilo matapos magluntad ang grass fire. Sa inisyal nga investigasyon o kon impormasyon, posible nga may nagaboy sang upos nga sigarilyo nga malapit sa construction site, rason sang pagkalayo. Gilayo naman nga napalong ang kalayo kag wala na naglaptas sa mga balay. Nagawa ako dito sa baba, tapos yung taga-itaas, sumigaw na lang na may apoy doon sa likod. Ibig sabihin, parang sa amin talaga nag-upisa yung sa likod. Pero malamang siguro sa tansya ko parang may tinatapon doon ng upos na sigarilyo.